Ang aton kinaiya o kung ang aton attitude, may dako gid nga contribution o kung dako nga kahulugan sa aton nga pagbuhat kag pagbulig sa buluhaton sang Ginoo. Ang pagtuon subong, ang semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review o kung pagtuon sa atong nga leksyon sa eskwela sa Batika. Kagini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa aton Iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyo masonson nga host. Kag sa siningation ako excited kag nagapasalamat ngayon aton duha ka mga batanon nga mga magnunudlo diri sa CPAC nag-accept sining panawagan sa pagbulig patahag sa aton nga leksyon karon. Ang ako una ipakilala sa inyo si Sir Ralph Hangit, originally from Haro, Iloilo. Kagaron siya nga isa sa aton mga teachers diri sa School of Engineering and Technology, labi na gid sa Information System. Kag ako nagapati nga may ara gid siya nga ihatag sa aton karon. Sir Ralph, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Madamo gid nga salamat sa sining kahigayunan ni imo ginhatag sa amon nga Bulig. Yes. maka-join kami sa imo sa pag-discuss ang aton nga lesson sa sining semana. Katahom sang aton nga leksyon. Kabay pa nga may yara kami nga ginagmay nga makontribute sa ating Yes, discussion. and that's correct, sir. Salamat man sa inyo nga baton sining nga imbitasyon. Ang ikaduha na akong nga pakilala mga kauturan sa tupad ni Sir Ralph, amo si Ma'am Sheila Joy Samihon, originally from Coronadal, South Cotabato. Siya isa sa aton mga faculty or teachers diri sa School of Business and Accountancy. Ma'am Sheila Joy, mayong adlaw sa imo. May adlawan, Pastor. So, salamat man sa opportunity nga imong ginhatag sa akon nga maka-join sa sining imong nga programa. So, kabay pa nga pagkatapos ning aton nga programa, aton gid maangkon ang maduna ugod nga pamatasan or a winning attitude. Yes, kanami Ma'am Sheila. Thank you gid sa inyo nga duha. And ari na kita Sir Ralph kag Sir as Ma'am Joy sa lesson number 9, developing a winning attitude. Pagkabay pa nga ini makadugang sa aton sang pangalipay sa buluhaton sang Ginoo. Apang sa hindi pa ako na naitamiyon ang aton mga kauturan, labi na gid ang aton mga sponsors sining aton media ministry, ang mga fihidero siblings, Ma'am Sheila, Jenna, and Sir Alex, ang mga magulutod nga Similiano, si Dari and Pastor Dendo Similiano, ang mga magulutod nga Jonathan and Marlene Trinio, mag-asawa Rose and Joel Bantigi, ang mag-asawa nga Susan and Jet Caro, ang mag-asawa si Pastor and Mrs. GC Aragon, Ma'am Merna Palyasa Castillo, ang mag-asawa nga Pastor and Doktora Refendor. Kag akon man ginatamyaw dira ang aton nga mga kauturan dira sa Dapdap Isday Church, Dapdap Tangalan, Aklan, ang mga Pitero family, Valencia, Oreta, Moraldi, Hilyado, Tugadi, and Biating families. Kaupod ni Mona Lisa Otis Pitero dira sa Dapdap Tangalan, Aklan. Akon man ginatamiyaw si Ma'am Tuna Arsenal Milicio dira sa Lapu-Lapu City. Ang mga Aribalo and Similiano family sa mga Hanoi, La Castillana, Negros Occidental. Mga utod, mga biyan, hindi kita malipat, aragyapon kita sa Radyo Bandera, Sweet FM,
kada Biyernes ang gabi alas 9 tubtob alas 9:40. Aton ginapasalamatan si Sir si Doc Ramiloy ang CEO kag ang iyang makupdanan si Sir Elijan Castaño and Sir Jen Paul Generoso. Ara man kita sa Hope Radio Southern Mindanao sa General Santos every Saturday morning. Kag sa radyo natin dira sa Hinubaan. Gani akon ginatamyaw si Vice Mayor Jeffrey Incoy kag si SB Attorney and Mrs. Judy Bon Octavio kag si Pastor and Mrs. Sumagang ang ilang district leader. Ma'am, kag Sir Ralph, ari na kita. Apang sa hindi pa, naton padino naton nga pagtuon, aton na iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation, nagapalapit kami sa imo Ginoo, nagapasalamat. Nga ikaw upod namon, kagkabay pa. Nga imo kami buligan, ang balaan nga Espiritu, magadihon, magatandog sa amon mga kasing-kasing. Nga amon ini mahangpan ang leksyon sa sini nga simana sa ngalan ni Ginoong Hesus ngamon manunobos. Amen. Ma'am Sheila, ang aton nga teksto aton nga basahon. Okay, so nasiling dire sa 1 Pedro 3:15. Kundi pakabalaana sa inyo mga tagipusoon si Kristo subong nga Ginoo. Maghanda gihapon sa pag-apin sang paglaom nga yara sa inyo kaysa bisan sino nga mamangkot sa inyo. Apang himua ini nga may pagpaubos kag pagtahod. Amen. Thank you, Ma'am Sheila. Sir Ralph and Ma'am Sheila, ari na kita sa lesson 9, developing a winning attitude. Ang paghimo sang madaugon nga anong attitude, Ma'am Sheila? Pamatasan. Pamatasan, okay. Sa aton nga pag-upod sa buhat sang Ginoo. Kag ang sentro diri sang aton nga leksyon is of course si Jesus. Nga kanami gid sang winning attitude ni Jesus. Kaya ang una gid nga ginahimo ni Jesus, nagatan-aw siya hindi sa outward appearance ng tao. Gatan-aw siya sa likod. Kag kun ano ang mahimo sininiya, kun siya madaog, ano ang makontribute siya sa bulwaton sang Ginoo. So gani may mga istorya kita nga matun-an diri sa mga experience, mga encounters ni Jesus. But the point is that Jesus give everybody an opportunity to change and above all to become a co-worker. Yes, Ma'am Sheila, may ikadugang ka sa aton nga introduction. So, para sa akon pastor no, kinanglan gid naton matun-an ng kabuhi ni Kristo. Yep. Kay kung ang aton kabuhi, daw pa sang kabuhi ni Kristo, sigurado gid nga bisan diin ka makadto, bisan sino maatubang mga Yep. tao, may ara tasang madaugon ng mga pamatasan. Yeah, oo. Kay ma'am, ang sakto gid ang amon na bala may isa ka tawo nang balan ko, sir, ang pagpasalamat way na problema. Pero kinahanglan ang aton nga pagpasalamat makita sa aton nga nawong, sa aton nga paggiho kay may tawo nga sila nga napatawad na ka pero grabe ang itsura daw mamatay. Yes. Oo. So it should be seen in sa aura o kung sa aton facial expression or the Or way sa we aton act. siguro pastor, Yep. sa aton lifestyle. Yep. Makita gid ang kabuhi ni Yeah. Kristo. Yeah. Sir Ralph, anong ikadugang mo, Sir Ralph? Ako ay agree with Ma'am Sheila, Yes, Pastor, no? Kinahanglan gid nga aton hibaluon ang kabuhi ni Ginoong Hesus. Agud nga aton man maaplikara sa aton nga Yes. pagpangabuhi bilang mga Kristiyano. Yep. It is not enough nga we claim to ourselves that we are Yeah. Christian. We have to live the way a Christian should live. And that is how Jesus lived here on earth. Yeah, kanami Sir Ralph sa imo nga punto. Ina balang amon permigid sa amon nga sa theology Ralph. Amon permigid na emphasize sa amon mga estudyante. Ang ideya bala nga we rather see a sermon than hear once. Exactly. Pastor. Mas maayo gid yang makita sang tao ang imo nga ginahambal sang sa imo lang ginahambal kay kung isang hambal mo sa bibig lang na pero wala sa tagipusoon makita mo gid ang isa ka paghigugma sa isa ka tao hindi lamang sa bibig though we need to speak it out kay Ma'am Sheila, love that is not spoken is not love at all.
but the best thing to show love sa aton nga kinabuhi. Yes. Okay, kadto kita sa aton nga Sunday election. Receptivity of the gospel. Ma'am, may ari diri nga istorya about the Samaritan woman. Oh, nga in the eyes of the disciples, siya why na to siya disregarded in the eyes of the people, why na siya. That's why nagkadto gani siya sa may bubon sa udto nga adlaw. Kay hindi siya magkadto normally sa hapon niya Sir Ralph ang panag-ob mo. Pero nagkadto siya sa udto para nga do hindi siya makitaan. Can you add some more, ma'am, about that? So kung kisa wala sa ato no nga mga Kristohanon ang mumanda sina, di ba? Kung kisa daw lalo na kung sa mga community nga daw dikit-dikit ang balay. Si ano to bala? Daw grabe man ta ka judgmental pero ang kanami gid kay Kristo bala kay ambot lang pastor kin tuyo-tuyo yaman gid daw nga makadto man sang sang udto man dito sa bubon. Kanami si mo mangkot ya si Guayon, ma'am. Tuod. Nga nagkadto man siya sang udto sang sa to nga wala man siya tanig ka panago bala. So kung ara gali sa aton ang Ginoo gid nakabalo kung diin ka nga lugar imit. Diba? Kag sakto gid ang pagkadto niya kay didto niya ginakita ang kapanago. Nakita niya dito ang kapanago nga babae. Ma'am, kanami sa imo pamangkot, kung tuyo gid bala ni Jesus nga maggapit dito sa sa bubon sa Samaria. Ako ma'am nagapati nga daw siguro sa iya nga pagka-Dios kag sa leading sa balaan nga espiritu nga maghapit gid sila dito. That's why ginsugo gani ni Jesus ang mga disciples lakat kamo anay. Mamakal kamo to sang kinanglanon sang ano pa nga aton nga kwan kita ikagutom. And then pagbalik sa mga disciples, natingala ng mga disciples, mga gintutunan ngo, nga ang istorya na ni si Jesus, mga amon master sa iya, nga ina nga babae, why na iyalas ng kaluwasan, why na naiapulos siya. And even in the eyes of the community, that woman is already nothing. But kanami sa kay Jesus. Kay nag-istorya siya. Kung kay isa ma'am, hindi kita mag-istorya. Kung may antipara na ta, hindi ko na mag-istorya siya. Kaya daw ay ginapulos nga tao. Yes. Yes, ma'am. So, siguro man sa to nga pamaagi bala ni Jesus, Pastor, dako man nga lesson ang na-learn sa mga disciples. Diba? Kay siguro, wala ta kabalo nga base sa ilawan bala kung sila ang ara dito ayhan kung halimbawa kung sila ang mga disciples ang wala si Jesus base magkaralin sila sa bubon kinag-abot ng magpalalagyo sila kinag-abot ng babae. Pero daw kanami gid nga example ang ginhatag ni Jesus bala nga amo gali ni siya dapat hindi ka magtan-aw sa kung sino ni anong iya status sa komunidad. Kay kung dagko ang mga title, daw ka mapalapit ka gid. Pero kung daw makaluluoy gani, palagyo ka. Mangita ka sang palagyuhan mo. Yes, Sir Ralph, no, ang isa pa gid ka punto bala nga, kung ato ni apply sa aton personal, sa actual nga application sa kabuhi, nga kung kaisa bala, kung ikaw bala nagasugod, naga-open ka bala, no, parang ito sa bus o kung sa aeroplano o kung sa diindra, may tupad ka, kag mag-smile ka, kag mag-hello mama na. Mabalaan mo gid nga ma-response ang tao. Nga iba niya gahulat lang mo. Ti amo na si Jesus gito yung nag-open mo. Kaya ang babae to ya sige lang to ya panag-obya, way gito siya gakuan niya. Pero it was it was Jesus who opened the conversation. Gani sa mga Kristiyanon, mga kauturan, I hope nga we have that kind of attitude. Nga if there is really an opportunity, we have to open the discussion. Kaya we do not know nga ina siya gahulat ng gali sa aton. Kag at least mabalaan ginila ikanami sini nga tao yan, no? Gasmile kag siya una istorya. And that's one of the good sign of a good Christian. Yeah. Yes, kag sa eyes of the disciples, Sir Ralph, wala gito sila ya. Yes. But in the eyes of Jesus, Jesus have give them an opportunity. Yeah. And then, Sir Ralph, anong natabo? Damo sa nagpalapit. Yes. Can you go ahead with the story? Tungod sa kay nga nahibaluan sang Samaritan ni babae. The story ended beautifully. Naging isa siya ka-powerful na witness. witness para sa pagpalapnag sa mayong balita.
Kag ti ato nga babae kag kanami pagid tapos niya istorya kay Jesus nadula ang iyang nga nga self pity bala. Kay ti nagabatyag na to siya nga way siya pulos mo. Oh, kagabatyag so yung value ya nadula na. Pero when Jesus started to talk to him, nagbalik ang iyang esteem, ang self-esteem, ang self-barrier. Ma'am, can you speak about that some more? Ang nakita ko pag diri sa story, Pastor, nami man ang Ginoo nakakita gid sang tagipusoon sining Samaritan woman. Kay nga aman pagka nagpati gid siya nga amo ni si Kristo. Yep. Bisan pa kung ano man iya background, nagpati siya. Kag tungod sa nabaton niya, sa iya pagpati, kumbaga sa good news nga nabaton niya, nga nagabot na si Kristo, wala niya gintago sa iya tagipusoon, sa iya kaugalingon. Yep. Naglakat siya sa syudad, kag gipabalo niya ang tanan nga tao, kag dala niya kay Kristo. So, ang aton manggali para man sa akon, isa ka nami gali nga pamatasan, no? Nga hindi mo pag-idro ang tao pakadto sa imo, kundi kinahanglan idro mo ang tao pakadto kay Kristo. Kay Kristo. Kung gusto naton nga sige tagaan ta kapag kaon perminti para makita mo nga maayo ko. Pero kung mahatag kapag kaon kag explain naton ang Ginoo nag-provides ng pagkaon, the story will change. Kanami, ma'am. And that's correct. Always gidya. Ang amo na gani nga may isa ka poem ang kanami sini nga poem nga nagasiling make me just a nail upon the wall. Agud to nga ang picture ni Jesus mahang. Kag isa pagin ma'am, akon pwede nun akon nga punto kay na nga na-develop, nagbalik ang self-esteem sang babae. After nga nag-istorya si Jesus sa iya, nag-open si Jesus sa iya, daw nakayanghag ang babae, ay, amo gali ko ni, may ara pagali ko nga value, may bili pa mang gali ko. That's why, dumalagan siya because she has already the self-confidence. Kaya hindi to siya makigistorya sa mga tao mo. Pero after si Jesus sa istorya sa iya, dumalagan siya. And then nakita man sa mga tao ang value, ang truth sa babae. So nagdinalagan sila pakadto sa may bubon, and then that was an opportunity for Jesus to and then amo nang ginasiling sa istorya, and they live happily ever after. Yes. Okay, ari sa aton nga Monday, ang isa diri nga ginahambal sa aton, amo na ang akong ginahambal kay nga actions speaks more than words. But ang isa diri about having friends, the ability of influencing other. Gatudlo ko si Ralph kag ma'am sang pastoral counseling. Ang isa sang mga punto nga amon ginahambal nga ang mga tao hindi magpati sa imo bisan ano mo ka bright sa imo kung wala ka sang relationship. That's why ang una gid nga buhaton nimo sa imo counseling, sa imo nga gina-counselan, nga i-develop nimo ang relationship so that may trust and confidence siya. So when you can develop that trust and confidence, bisan anong ihambal mo sa iya, mapati na siya. Pero hindi ka lang kay magpudyot ka lang tusdalan, gahibi ka, dasig brady kay counselan ta. Hindi na siya magmasiling sino kahaw, basi boksingon pa kaniya nga patikal-tikal kagid. That's why that's the idea of relationship. So isa ni sang mga attitude nga aton ni develop of having friends. Okay, kag at least maka-establish kita sang relationship. Yes, ma'am, Sheila, ano pa gid ay mo madugang? Kung sakto gid na pastor no, nga importante gid nga ma-develop gid naton ang relationship bago ka lalo na kung nagadala ta sang mensahe. So sang dumduman ko no sa mission field ko. Yes, ma'am, go ahead. First namon nga visitation pastor, ay gid may magdawat sa amon. Kay maano ni sila, mang Bible study ni sila, mang bautismo Stranger ni na sila. sila. Oo, namo na bala. So ang ginobra namon, wala kami ng Bible study. Lakat kami, bakal kami ng BP up bala. Tapos, nag-ano kami, free blood pressure check-up. Tapos, gahimo kami charcoal and Yep. everything. Tanan nga, mga doktor kami. Tapos, hasta nga pagkatugay-tugay, sige, sila na ang mahidlaw sa amon kung hindi kami gani. maggadto. Isa ka Amen. adlaw nga, hindi kami magbalik. Oo. Ay, wala ka mo naggadto, di.
daw tanan na nga tao gina-welcome ka na bala. Tapos dira na dahil magsugod. Yep. Nga bisan hindi sila, may ara kami to na Bible studyhan nga isa ka pamilya. Grabe gid ka mga devoted. Okay? Pero tungod kay amigo na kami, paghambal mga nay, okay lang sa inyo kung matuon tas ang pulong sang Yep. Ginoo. Ay, sugot hindi na tayo na sila no, magbalibad, hindi na no. magbalibad. Sa so, magid na nga kanami gid kung Yeah. personal magid nga i-reach, magka-build ka sang Yeah, relationship, sang sa relationship. mga taong gusto mo Yeah. i-draw. Pakadto Kay kay bago pa lang ka Kristo. nag-abot ka pumalas pa kada sige Bible study. That's oh, hindi gina siya. That's why isa man sa mga kanami sina nga technique ma'am nga may mga BP kita kung ano nga mga pamagi to establish a relationship. Ang isa man is of course through the children. Kay kita kapati kita yang the best way to touch a parent's Parent's heart is to touch the children. Yes. Sir Ralph, yes. Ano pa ginain mo mabulig man? Okay, so I believe si Ma'am Sheila, sa ara siya sa mission field. Yes, yes. May ara siya nga adjustment nga gin-undergo. Hindi man siya guro amuna ka-friendly before. But then, since the situation calls for her to and be that's correct, sir. friendly, you have to adjust your Yeah, attitude yeah, towards and others. that's correct. Ang aton problema is we become so selective sometimes. Amen. Hindi ko ni siya ba mo sanggoy na siya and amo ko niya, amo niya akong personality. So I cannot. It's very hard for me to make friends with this person. Pero kung tanaw naton, what if Jesus will not make friends of you because you have that kind of attitude? Di ba la, Pastor? Yes. So I think it's very important no nga we have that Yeah, to adjust. Oo, nga. towards a certain Ang situation. kanami gidi ang mga Kristohanon is kanami mag-adjust ba lang nga situation. Oo. Nga kung ano ang color to sang piyak, ti amo man nga color ang aton for us to be able to reach out Yes, for Pastor. them. And then of course, kita na amo ang magpagwa sila kung ara sila sa kasalanan, kita na ang magbutong sa ila. But at least nga mangisda ka sir, hindi ka mga mangisda sa daga sa may takas dito kagid sa tubig where they are kag dira ka mamunit kag kung ano ang mga pamaagi nimo nga gusto nila dira mo sila kwaon sa bonnet. Yes, ma'am, about Mary Magdalene, can you speak a little bit ano na ang natabo sa iya nga ang nahimo siya nga isa ka banto ka strong instrument sa pagpandala sa mayang balita. So kung tanaw nato ng story ni Mary, Yes. usually makita nato ni sa mga sermons and everything. Nga bisan gali like kung i-relate ko lang siya sang nagligad nga story sang Samaritan woman niya. Hindi siya magpalapit kay Samaritan siya. But si Mary, hindi siya Samaritan. Isa siya ka-Israelite. Oh, yes. Pero isa siya ka-Jew. Thank you. Okay. So, pero kung tanawon mo, paano siya gitreat sa iyang mga kapalibot sa Yes. iya sa community? Parehas ng pag-treat sang isa ka Samaritan woman. Tungod man sa iyang background. So, kung sa akon ba, Pastor, daw kung kisaman, ang aton prejudices, hindi lang sagwa sa Sagwa. aton iglesia. Amen. Kanami nga Kundi punto. ara man sa sulod. Sa sulod. Diba? Number one, gid nga mga problema sa mga churches subong is, ay, si ano na siya. Ay, hindi ka na mag-ano sa iya. Daw mo na pala. Kanami, So, paano ba, para sa akon, mas budlay mag-adjust sang imo batasan sa tawo nga ara sa sulod sang English. Kabalo na siya, bintista na siya. Hindi mo na mambalan, daw mo na pala. Compare sa ato sagwa. Kung halimbawa, kung ara siya sagwa, daw magtaas-taas pagamay aton pasensya. Kay amo na siya mo intindihan. Pero kung ara na sa sulod, pastor or kung elder, daw amo na pala kung kisama ng aton mga judgment, Yes. makasusubo man. Yeah. Diba? So, kita gali nga mga Kristohano, no? Ay, kinanglan ginaton gid ang balaan nga espiritu tunan gid naton ang pamatasan ni Yeah. Kristo. Wala gid si Jesus sang mga judgment whatsoever sa kung sino ka, Yeah. kung diin ka. 'Di ba? Nagatanaw gid siya sang paano ko ni maluwas nga tao. Amen. 'Di ba? Tanya mo man ang aton panglantaw bala, ari nga tawo kalaway ni sang batasan niya, paano ko ni siya maluwas? Or paano ko gamiton sa Ginoo to reach this soul? Na Yeah. makita ko siya sa langit. Yeah. Kanami tani kung amo naton go. Kanami, ma'am, sa imo gid nga punto, and Sir Ralph, nami man sa word mong adjustment ba lang. Nga, kanami, ma'am, sa imo nga punto, nga atong Samaritan woman outside to yes church. Pero masilang tabi nga, hindi to siya Adventista. Here comes Adventista. Na, may damo, gamo, sir, amo kayo naway, sulod sa iglesia. We have to be
frank about that, Yes. nga hindi nato nataguon nga damo problema sa sulod sa iglesia. It is because, Sir Ralph, sa imong nambal, kabudlay sa aton mag-adjust. Kabudlay sa aton magpakigbagay. Di matindog kita. But si Jesus, siya kanami, nagpaubo siya. Siya gid ang nag-una sa istorya. Tani ko na mula na aton tutod, ma-minimize no ang aton nga mga gumuntang sa sulod sa iglesia. Exactly. Okay. Presenting the truth. Okay. In love. Na pinaagi sa gugma. Ang isa man akong kapunto di Ma'am Sheila, nga, pwede ka kambal, I love you, I love you. Bisan sino lang ang balan mo, I love you. Pero, makita bala nila sa imo ang I love you, nga real love sa imo. That's why kamo mga babae, mabalaan nyo yung mga tao nga piki ang I love you, piki ang ano ni. And then the way they speak, the way they present their love to you sa mga babae. Of course, you have that kind of intuitive idea nga ini palagpat lang nimo. Kay ti anybody can just say about that. Okay. Yes, ma'am. Oo. Dari nagambal siya no nga kinahanglan may pagpaubos sa aton kaugalingon sa tubangan sang Ginoo. Dapat kainta, courteous, tender-hearted, may tender heart and maluluyon. So kag amuning kung baga kung kisa may nabasa ko nga subong daw ko na sa aton panahon mali na ang aton pag-intindi sa gitawag nga gugma. Diba? So kung magambal ka ganing nga gugma so may pagpaubos. And kung ano tong kay si Jesus is love. So ang character gid ni Jesus ang gugma. Sa ato naman akong kisa may ara man ta nga wrong nga definition sa gitawag nga gugma. Diba? So hambal gani nila basta gugma hindi mapugngan or whatsoever na pero ang kanami ni kay Jesus no tungod kipakita niya gid ang gugma makita mo gid ang pagpaubos sa iya. Okay, so but sing ganon gali pastor kung wala ka gapaubos wala ka gugma. Kanami nga question no nanti amo na siya gani ma'am ang punto nga of course tungod kani gugma ka you have to do almost everything. Ti ang pagpaubos aray. So, categorically, kung na mo question, kung wala ka pagpaubos, wala ka gugma. That might be true. There is perhaps 90% that's true. That's true nga. Kung ikaw nagigugma sa mag-asawa, sa mga kabataan, you have to give way. Kay sa subong wala pastor daw kung ang mga kalabanan gid nga mga cause ng conflict or relationship problem sa panimalay, sa iglesia or sa aton komunidad. Yep. Wala gid may kapaubos. Yep. Ti kundi gadako ang issue kay sakto ko ti sakto ka man pero lain-lain ta idea. Pero kung tan-awon naton si Kristo hambal mo gani kagaina ang isa gid kanami gid nga way nga ginreach ni Jesus ang mga tawo sa isa palibot is pinaagi sa pagpaubos. Yeah, and that's correct. And then and that's correct, sir. Sa pamangkot ni Ma'am Sheila nga kung wala ka sang pagpaubos, wala ka sang gugma. That is almost correct. Kaya kung ikaw nagahigugma, ang gugma is patient. Mapainubuson, malulo, mapainumuron, ano pa na, nga mga ilonggo, nga mga term. Yes, Sir Ralph, ano pang imo madugang? Bali, insakto na, Pastor, no? Hindi natin makonsider nga matutuod nga pagigugma kung wala si pagpaubos. I agree with that. And when we present the truth, kaya ang aton nga lesson sa Tuesday is presenting the truth in love. Kung kaisa, mas maayo pa nga, at the end of our discussion, dapat mo ibabaw, gid yung insakto ang ako yung doktrina gin-present sa imo. Amo gina usually ang aton yung panghuna-una bilang tawhanan ta panghuna-una, Pastor. Gusto ta magiging victorious, triumphant ta sa mga debates or discussions. Kag may lansang bala nga mapasalop sa kidayon ng lansang, that's our attitude. Yes, go ahead, sir. Pero it was not the approach nga ginpakita ni Ginoong Jesus sa Samaritan woman, di ba? So, going back sa aton nga the previous day, Pastor, no? Hindi amo nang approach nga pakita ni Ginoong Jesus.
ang lesson ta nagahambal nga he could have engaged in a Debate. an argument or a debate with a Samaritan woman nga hindi ka worthy sa muni because isa ka Samaritan hindi wala pastor, but Luwas ng Samaritan ka, makasasala. kasasala ka pag ito. Pero wala siya nagkapanghuna-una sina. So, ang gugma ang nagpangibago sa pagkipuso ni Gunong Jesus. Regardless kung anong sitwasyon mo, kondisyon mo sa pagpangako. He presented the truth in love. Yeah, and that's correct. Ma'am, sa 2 Thessalonians 1, verses 1 to 4, ara dira ang punto gidi nga pagtuo, then perseverance in love. The perseverance, pagpaubos. Nga mag-persevere ka, nga bisan tuod nga sika ka na, ginahambalan ka na nga, hindi ko sa imo kapadayon, gyapon ka. In the end, you will be able to win. Pastor, may share Yes. na ako mga experience man. Dumduman ko siya. Sang ara ko sa Korea. One time to, birthday ko no? Yep. Di wala magit sang something special para sa akon. Mm. Pero may ara ng isa ka church member, pastor. Kato siya sa akon room. Nawag na siya, Sheila. Mas akon expectation nga, hala, basi may dala ni siya nga gift. Kasi syempre birthday ko. Mas dumduman niya ang birthday ko. Pag naog ko, pastor, ang ginobra niya, gidala niya ko sa tubangan sang CR sang church. Tapos ang niya sa akon, Sheila, you, clean. Paghambal niya na, pastor, grabe, ginakon. Siyagan ko tanan nga dugo nang sa akon ulo. Di, ano, brown ko, daw na bala. Tapos ang ko sa akon, hindi ko ka-argue sa iya. Kay limitado yung English, limitado akong Korean. Di, basi maaway lang bala kami. Kung insist ko, gid. Di, ang bala ko naman, kung ginoong, grabe ka naman, birthday ko subong, daw na bala. Pero, hambal ko, sige, hambal ko. Kung gusto mo Ginoo nga obrahon ko ni, din obrahon ko ni nga makita niya nga ara ka sa akon. So, palaga sakit akon buot, ga kanta ko happy birthday kapang kiskisiar. Tapos sumunod tayo, then after, okay lang man, nakaya lang man. Pag-aga, pastor, na-realize niya birthday ko gali. Aga-aga pa sa nagkaduto. Tapos, ang to dayon, nakonsensya siya, nag-sorry, gid siya, nga na-realize niya, gidala niya ako sa restaurant, invite niya ang tanan ng mga church members, kag nag-celebrate kami. So, kung magpaubos ng gid Yeah, kanami nga. and hamba ko, after sina pastor, though wala na gid siya may complain about sa akon daw kumbaga daw tanan okay na gid tanan ginaobra ko daw na bala daw grabe nang iya pagsalig yang trust sa akon. So siguro no sa kung sino man ang kontrata or kung ano man ang sistema sang sitwasyon sang aton nga kun diin man ta subong grabe gid ang pagpaubos. Yep. Kag on the process bala kung magpaubos ta, when we begin with mamunang ginatawag nga humility, slowly, na-develop niya ang love niya sa akon. Yeah. Na-develop ko man ang love sa iya. Yes. And everything went well. Yep. So, do kanami nga in that way we can... Yeah. And that's correct, ma'am. San sa sulod sa iglesia, kung magpaubos lang isa, why gid problema mo? Okay. Sa ato nga Wednesday, and eventually, way nagita time, man, kag sir. Foundation of acceptance. I mean, the foundation of acceptance. Inabalang pag-accept nimo sa tao. Kamo tong sa kainan silang nimo nga si Jesus nag-accept sa babae. Nag-accept siya sa kay Mary Magdalene. Nga bisan amo na sila ya ang tao ya ga-reject si Jesus siya ga-accept. Nan. Ti amo man na sa aton nga attitude kinahanglan ina nga attitude will be ours as well. Sa buluhaton sang Ginoo nga we will accept everybody. Nakita nimo kag sa atong leksyon sa ligan nga semana kanami man to sir mo nga nakita ni Jesus siya biyan. Yes. Hindi iya ang presente subong. Kay kung tanaw mo lang presente, why kagid but pero mo matan-aw mo kung mangin ano siya, that would be the attitude nimo nga you will also accept sa iyang bisan hindi siya acceptable sa iban nga mga tao. Yes, Ma'am Sheila. Oo. Kag para man sa akon pastor kung gisa ka budlay man gid magdawat sang mga tawo. Lalo na kung nakita mo bala ang kilala ko gini siya, balan ko kining batasan niya, amo gid na siya. Daw na bala. Pero kung sa akon sa pagbasa ko sining Wednesday, isa gali ka best way nga ma-accept naton ang tao is
una-una, kinanglan naton makita danay. Kita makasasala man ta mo. Damo man ta sala. Wala ka makabalo. Di ba? Yeah. Wala ko kabalo sang inyo. Wala Yeah. ko kabalo sang mga sala man nga gina-struggle ko. Kung makita bala naton nga, amo ni kadako ang akong sala. Pero amo kung ni ka palangga sang Ginoo. Daw kadali magdawat sang iban nga nakasala man sa imo. So, dawaton gali naton, tanawon danay naton nga hindi man ta worthy. Pero palangga ta sang Ginoo. And we can also do that. That's the easiest way para ma-accept man natin. Yeah, oh. Kag isa pagid kan that's nice ma'am. Ang isa pagid bala, inablang attitude sa mga parents. Oo, nga mga parents, ya, bisan sino, bisan ano ka, kay bata ka niya, may acceptance kinaya. Bisan magbuhat pa ka sang ano nga mga magpakasala pa ka, your parents will still accept you. Nga, ti kanami man kung ina nga attitude sa aton sa sulod sang simbahan kag sa buluhaton sa Ginoo sa gwa, if we have that kind of love and accepting spirit, siguro kapos ang buluhaton sa Ginoo. Yeah. Ma'am, wala na kita panahon. Ari kita sa aton nga Thursday. Truth lovingly presented. Yes, sir. Ihatag ko sa imo ang first blood sinisir sa aton Thursday nga election. Okay, so ang Thursday siguro ng election, pastor, nagatudlo sa aton nga we have to strike the balance between truth and love. Kay kun puro lang tanan kamaturan ni mo share nga wala sang gugma, it will end up to be a legalistic approach. Magiging legalistic it's going to be legalism. If it's more of love without presenting the truth, it will be a tolerant sentimentalism. Yes, and that's Diba? correct. So it should be when we present the truth, Balance. dapat balance. Dapat truth should be presented in love, In love. so that it will lead people to an authentic Christian experience. Yeah. That's according to our lesson. And that's it. Truth balance with love. Love. And then law balance with grace. Amen. Okay. And then compassion balance with honesty. Yes, Ma'am Sheila. So, walang gina pastor. Kinanglan gid naton maintindihan gid Yeah. sa tanan ang gugma sang Ginoo. Kung para sa akon nga do grabe gid akong desire bala nga somehow paano ko ni ma-reach nga tao nga makilala niya ang Ginoo. Kay kabalo ko sa akon personal experience nga when you experience the love of God, ang gugma sang Ginoo kanami sang kabuhi, it will not be that easy but there will always be strength, 'di ba? So, do kung pag-ari nga hope, may ara hope. So, kung ari nga hope, do ka namin i-share man sa Yep. iban. And, kung kisa ano, may mga, ang ato ng gid goal, amo lang gid ni, di ba? Or, sa pag-reach ta sang iban nga tao, truth lang gid tanan, ang baga ni Sir, truth lang gid tanan, dapat una gid, pakita gid natin ang gugma gid. Yeah. Gugma but at least sir sa imong punto nga firm man kita. Yes, Nga Pastor. hindi kita madala sa gugma sa malain nga class isang part sang gugma nga magpadayon kita. Wala na kita panahon, Ma'am and Sheila. Thank you very much sa inyong time. Sir, last word nimo, sir. Okay, so mga kabiyanan, kay sa aton yung mga kauturan, katahom sa aton yung eleksyon na sininga semana, no, nagtudlo sa aton nga ang ginatawag nga winning attitude, kung ma-develop ini naton, hindi lang ini siya mangin isa ka instrumento para nga madala naton ang aton nga mga palibot, ang aton nga mga abyan sa kamaturan. This will also make us a winner in life in general. Not Kanami, just sir. to win souls, but for us to become winners. Winner as well. Oh, Nga madaog in our nato life. ng aton kaugalingon. Kaugalingon, ma'am. aton Oo. kaluyahon, and So, we'll become successful. hindi lang ni para sa iban, kanami isang punto mo, sir. Hindi lang para sa iban, kundi para man sa aton kaugalingon. Nga madaog naman, kay the greatest battle ever fought is a battle against self. Nga madaog naman itong kaugalingon kanami. Ma'am Sheila, last word ni ma'am. So, kung gusto nato na magmadaugon sa aton kinabuhi, sa aton pamatasan, sa aton trabaho, or sa aton panimalay, or kung ano man nga mga relationships nga may arata, kinanglan gid naton ang aton nga pamatasan, kung baga kupyahon or ikabuhi ang pamatasan ni Kristo. Ni Kristo. Because that is a winning attitude. Yes. Mga utod, mga abiyan, kabay pa nga
inyo nahangpan. Wala ginamon siguro mahatag ang tanan nga inyo ginapabot halin sa atong nga leksyon. But kami ni Ma'am Sheila Joy, Sir Ralph, nagapati nga ang mga major kag mga lagko nga mga punto amon napakiga ambit sa inyo, and that's correct. Ma'am Sheila naghambal nga kinanglan si Jesus ang aton nga pattern, agod nga mangin dinalagon kita, and kanami sang punto ni Sir Ralph nga hindi lamang para sa iban kundi para gid sa aton kagalingon. And one day we will be with Jesus throughout eternity. Akon pangabayon si Sir Ralph sa pagduko sa aton mga ulo sa pagpangamoyo. Mga pangamoy kita. Langit nun kag labing balaan namon nga amay, nagakalipay ang amon tagipuson. Sa sining kay kayo nani ang maginhatag sa amon amay nga nakatuon kami sa imong mga pulong. Salamat kid sa tong mga bilithon nga mga pulong amay nga amon nga natun-an. Kabay pa nga magapabilin ni sa amon tagsa-tagsa katagipuson kag panghuna-huna. Kagabay pa nga mangingiya ini namon samtang kami nagaatubang sa pila ka mga challenges nga magaapot sa amon nga kabuhi. Kag samtang kami nagahulat sa ikaduha nga pagkarinig ni Jesus. Amay, patawara kami sa amon mga sala, ini amon ginaampo, ginapasalamatan nga mabaton. Sa ngalan ni Ginoong Jesus nga amon luluwas. Amen.